Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangkap pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika. Ginathag sang Department of Education Western Visayas nga kinahanglan maagi sa assessment ang tanan nga bulutuan antis ang 100% implementation sang face-to-face classes sa rehiyon. Sa interview sang Radyo Bandera Iloilo kay Hernani Escolar, Regional Information Officer sang DepEd 6, ginpahayag sini nga dapat sundon sang bulutuan ang school safety assessment tul agud madasig ang approval sini. Suno pa kay Escolar, ginahaylo sang ahensya ang tanan nga principal school teachers nga magkoordinar sa lokal na panguluhan agud malikawan ang hindi pag-intindihanay sa mga ginikanan kag manunudlo. Dugang pa niya, isa ini kapag tilaw sa pihak sang nagkalatabo padayon gihapon nga nag-render sang serbisyo ang mga kabataan. Together with Secretary Leonel Magtoles Briones, nabala dito ang mga probable na mga protocols na pag-asundon sa limited face-to-face end of school year, right? And sang NAPED, ginpagawain ng DepEd Memorandum number 43, series of 2022, kundi na balahag ang mga protocols dito nga dapat sundon sa pag-imortilis ng end of school year, right? Now, sang time nga Ini si kabanderang Polanimas nagabandera sang matutuod nga serbisyo publiko kag lingawan sa Iloilo Radyo Bandera.